Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City, kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo gid nga salamat. Contingency plan sa liwat maglupok ang Mount Kanlaon, isa sa gintalakay sa sinapol sa COMELEC-PNP kag Philippine Army bilang pagpanghanda sa eleksyon sa Negros Island Region. Garing balita, kag gintutukan ni Eileen Pedreso. Kapin 3 ka bulan, antis ang 2025 midterm elections. 80% na nga handa ang COMELEC, PNP kag Philippine Army sa pagpasiguro nga mangin madinalagon kag malinong ang hiwaton nga eleksyon sa Negros Island Region. Sa pagsinapol sa Provincial Joint Security Control Center kainas sang aga sa Bacolod City, ginpahayag sa Regional Director ng COMELEC-NIR nga halos natapos na ang election contingency plan. Isa sa mga ginatutukan ng posible pagsaylo sa mga voting center kung sa tion nga liwat nga maglupok ang Mount Kanlaon, kag ipasaka sa Alert Level 4 ang bulkan. We have finished the election contingency plan for all other areas na identify na namin kung saan i-transfer yung mga voting center. Importante sunod sa COMELEC-NIR nga may magamit nga mga classroom sa voting center. Gani kinahanglan nga makadesisyon na ang lakas nila ng LGU kung masaylo ang mga ini sa Himamaylan City. Kulang sunod sa COMELEC-NIR ang ginapropose nga duha ka barangay sa LGU para himuon nga voting center. Ang gusto lang talaga ni Mayor is kung pwede, within lang sila sa La Castellana. May na-identify na 2 barangay. But ang sabi naman ni OCD, kung yun lang ang 2 barangay na kung pwede silang maglipat, baka hindi kakayanin yun. Ang pagsaylo sang voting center ang kinahanglan pa sang approval sang COMELEC and Bank. Samtang, wala pa sang pinangalistahan ang COMELEC sa posible areas of concern sa probinsya. Sunod sa COMELEC, may isa ka lugar sa Negros Occidental nga posible ibutang sa election areas of concern. Insurgency, kag kinagamo, ang ginatanaw nga rason sunod sa COMELEC, kag kapulisan. Hindi pa sinabi kung ano yung mismong area, but yun nga, tinitingnan pa natin. Huwag muna natin ilabas kasi baka ma-preempt yung ginagawa natin na validation. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.